Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing-una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tuong Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat.
Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan hagod nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon ka nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote Radyo Philippines Standard Time, 30 minutos nang nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Mga Pilipinas, maayong aga, Western Visayas, Siyudad San Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niya nga palatuntunan. Dirigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Subong sa ato niya nga mga kabombo Biyernes. Kita sa karon nga adlaw banwa pet sa 26 kita sa bulan sang Agosto tuig 2022. Kag sa gihapon ako ang inyo alagad Bombo Ann Sindol Sorilia. Updi naman ninyo kami no tob-tob let's say isang tak na subong yang aga sa pagdulong sa inyo sa pila ka maragap panguna mga mainit na balita local, national kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patag sing entertainment. Of course, mangid kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa inyo subong nga aga ang aton mga bombo patrola reporters sa field. Subong man aton mga bombo volunteers kag bombo correspondents. Sa nabala pila ka maragap panguna nga mga balita ang aton iya nga tutukan sa subong iya nga mga top stories of the day nga aton iya nga diskusyonan pilaya ka mga regap pangunang mga balita aton nga paghahatagal sa pagtabod subong siring sa mga kabombo naton ha sa siring Biyernes naman nga edisyon sa aton iya nga palatuntunan. Una kita sa mga nagapanguna nga mga balita local no sa subong iya nga aga ang bitaw head no tuyo or ginaduso nga pagaislan bangod sa ti hindi konforme sa iya sa iyang performance ang chairman sang Committee on Transportation sa Sangguniang Panlunsod driya sa aton iya sa may Siyudad San Bacolod. Kag subong man sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo ti hibaloon tari karon mga reaksyon man ti kamusta haw ang daton diya nga dalanon sa aton iya nga mga drivers no ang aton iya nga obserbasyon kag subong man sa mga kauturan kag sa mga kabombo naton sa dugang paiya nga mga balita lokal ngaton man iya nga tutukan sa subong iya nga aga
kamusta ho naton na hibaloon man ni naton no kay man ti ang bidding sang mga mga school supplies. Bidding sa mga school supplies ti ginasugura na ni sang city government sang syudad sang Bacolod. Ay panagtagid by November 2. Kag subong man, kamusta naton dugang ang pila pa iya ka mga nagapanguna nga mga balita lokal sa subong iya nga aga no aton iyang chikeron pila iya ka mga nagapanguna nga mga balita no karon ng pamerkado man ta diri sa aton sa may syudad sa Bacolod chikeron naton ang pinakaulihi man iya nga ang aga pang banwa ti kamusta man ang sitwasyon dito no kag by the way buwas naman ni adlaw ang pagpanagtaganay sang educational assistance sa DSWD pero mayara na sang bag-o no mga kauturan ta mo ning ginahulat-hulat no mayara na sang bag-o iya nga sistema. Sa mga balita pungsod non chikero naton ang mga raid sa mga warehouses sa mga kalamay. Di mayara lang man, no? Pinaka-latest niyo sa Bukidnon, sus sa pagkadamo pato iya sa mga kalamay nga ato dito, no? Nga yara rather sa mga warehouses. Kag sa mga nagapanguna pa nga mga balita pungsod noon si former Deputy Secretary Briones ambal niya why niya ginapanagawa ng isyu kaangot sining pagbakal sang overpriced nga laptops. Kay man ti mayara naman nga ti nagakuan siya, naga-wheelchair siya. Ti iba naghambal nga ti kung may issue, wheelchair dayon. So, amo niya, baloon tani karon kag sa dugang pa nga mga balita. Sa mga balita manigikan sa luwas sang pungsod, makadto naman kita karon sa New Zealand. Kay kundriya sa aton sa Pilipinas, so naga-worry pa kita sang nagamahal nga supply sang nga presyo sang asin pero sa New Zealand portek damo gali yan no porteng ilang manufacture sang asin ti kita ya nagaano pa kita naga-import pa kita susdo tanan na lang to gusto takwaon sa luwas sang pungsod so initanan ha ang aton iyang diskusyonan sa subong iyang aga samtang kita nagapangalaga drigid lamang sa Biyernes naman nga edisyon sa aton iya nga panatuntunan. Of course, sa mga kabombo naton, enhanced swerte sa palengke promo. This coming buwas na nga adlaw, Saturday, buwas nga adlaw, August 27. So, kilit anay kita tanan sa Morsha Public Market. Sa tanan nga mga taga Morsha, kamusta ka mo dira? Ulup danay kita. No, buwas nga adlaw masinadya tadra alas 7 parang sangaga yara ng team sa Bombo Radio kasugod na programa alas 6 pa lang kamatamat na kami da. So kilit anay magsinadya kita para sa aton iya nga market jo kung sa diin ti magadaog naman sa mga dalagko nga mga papremyo ang aton iya nga mga kauturan kag subong man magluwas iya sa mga dalagko nga mga pa-premium, may mga, I mean sa iniblang ginahulog nyo nga mga entries, may harap kita sa video kay challenge, so masadya, no? Nga pag patigayon natin iya sa promo. So, ulup na nayo kung kilita ay kita iya mga kabiran dira sa may Morsha Public Market. Dira naman kami ang team sang Bombo Radio ang magahatag sang kalingawan sa inyo no sa mga kauturan naton kay sa aton iya nga mga kabombo. Okay, sige. 38 minutos nang nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Subong iya nga aga, kamusta ho naton ang aton iya nga sitwasyon sa palibot sa siyudad sa Bacolod. Chikero naton una nga hugnat sa balita sang patrol, subong iya nga aga ni Bombo Gracelyn Lobaton. Sa mga kauturan naton, monitor na sa aton aga pa ho, temprano pa, nagapariser na. Hindi ko may mga obligasyon kita aga pa. Ang mga estudyante, iba naka face-to-face classes, ang iba naman yung mga estudyante, naka online or modular sa panimalay lang, kay bulos-bulos lang gid anay subong, wala pa man ang full implementation sang F2F o kon face-to-face classes. Pero sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo ti iban ta nga mga kauturan niya ti amo ning ginambal aga pag niya nagambalata kay
Ti syempre, mangita naman sang kalanunon sa subong naman iyang adlaw, no? Sa mga kauturan naton. Okay? So, hibaloon naton, kamustahon naton ang ato iyang sitwasyon driya sa may palibot sa syudad sang Bacolod. Chikeron tabi, no? Sa sining unang hugnat sa balita iya sang patrol sa subong iyang aga. So sa din man kamo yung bahin sang kalibutan, no? Nag-monitor kamo sa amon sa pinagi abi sa 630 kHz sa inyo dira tagsa ka mga radio dial or nagaupod kamo sa amon diri iya sa Facebook Live sa Bombo Radyo Bacolod. O nag-inom na kita pinagi sa YouTube kay sa mga utod naton, sa mga kauturan ta. Mayara na kita iya sang YouTube account, no? Bombo Radyo Bacolod. Kung may pa mo naka-like and naka-subscribe, ti syempre, please do like and subscribe sa aton iyang YouTube, na sa YouTube account naton diriya sa may Bombo Radyo Bacolod. I-search nyo lang dira sa YouTube ang Bombo Radyo Bacolod. Magwa lang na siya. So, and then i-click nyo ang like, no? Subscribe ka mo rather. I-click nyo ang bell button. Agad iyang mag-subscribe. Okay, sige. Sa subong iyang aga, hambal tanagani, kamusta ang ato niyang palibot syudad sa Bacolod Friday. O isa makapoy-kapoy kati for the entire week. Was gid ang trabaho, no? So, medyo kapoy-kapoy pero laban lang muna sa mga kauturan naton. Padayon lang gid kita ya. No? So, chikero naton. Unang hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Grace Lindabaton sa pihak nga linya. Bombo Grace, sa dugang report, please go ahead. Asa unang Mabuan, good morning. Live ka subong sa yes, Libertad Public Market, Bambuan, no? Kag syempre, last na ning adlaw sa first week, no? Sa aton sa ning opening of classes bala, no? Kaga nga sa mga estudyante gaya payapa man kay excited na nga hulo-pahuway danay, no? Maghampang-hampang kag iban gisi sa gihapon sa ila sila nga mga bilin, no? Yung bilin sa ating mga teachers nga assignment. Okay, actually mamuan ang iban nga mga klase or iban nga eskwelahan nagsugod naman gani sa ilang first lesson, no? Matamat tapos, dito sa semana, go on na. So, mamuan diri sa Libertad Public Market, madamo diri sang mga kauturan nga nagakadto, especially ang mga ginikanan ta, no? Ano ni sila? Ma-prepare naman sa adlaw upon sa ila sining mga kabataan, no? Especially ang mga ginikanan ta yan, nagasalig gid bala sa pagkadto di sa Libertad Public Market para man sa ila sa nga dugang nga kita kay kalabanan nga nagakadto diri Bambuan nagabaligya gid sa ila sa nga panimalay lang abi, no? Dira sa ila man nga changi da. So aton kamusta Bambuan kung kamusta aton mga ginikanan, no? Sa Biyernes nga adlaw sa mga semana kagati aton man mamangkot sa ila Bambuan regarding bala sa tawag nga kaayuhan, no, sa assistance nga ila ning pagakwaon bala kung sila qualified, no, assistance to individuals in crisis situations kanaligan nga Sabado nga daan Bambuan. Yes. May ara sang pinilahay dito sa Ayala Mall, no, ginutok dito kay tungod nga bilog to nga probinsya nga pag syudad sa Bacolod nagpila si subong inlain na bali taga LGU na lang. So diri bisa syudad sa Bacolod aton nga kuan sang reaction man diri or kuan man sang gamay lang statement kung nakakuha na sila Bambuan basig gani may ari pa din nakakuha, no? Karon tabi kung may ara sang nakakuha or makuha pa lang buwas kay kada Sabado ni Bambuan, no? Sa mga so kauturan. laina sa buwas ang ilang sistema, Bombo Grace. Yes. Do nadudla gidto sa ano ni gani sa dinaguso. Oo. Hindi maagwanta sus. Kaya kalabanan, Puwerte. ito nga nagareklamo, Bambuan, mga Bacolod noon. Kaya nga ako pati ang sa guwas ng Bacolod, mga kabayuhanan, kasyudaran, nagkadto dito ka ng pila, dapat niya, taga Bacolod.
amo lang tong makadto di gani sa ilay nga LGU dito lang sila mapila. So kaluyan man kay tungod nga nanot na sulbar ini bala no nga sistema nalikad sa bado. Awan ni buwas bumbuan kung Mayo no ang pa sini padayon sini sa nga tawag nga pagpanghatagay educational assistance bumbuan ari balaw si nanay kay Miss Janty ni sawa mo tagalangged. Aton sa nga mangkoton di kung naka-avail niya siya bumbuan. Nay, good morning. Bis nanay. Ano naman to di ba? Ari okay, bumbuan si nanay. Nagatok-tok lang ka. So may liga doon naman ko may duwa na sa college students bumbuan. Oo. So ang isa manog graduate, ang isa manog first year college bala mo. So aton siya pangmustahon kung nakapila to siya naligad kay kung mabuan kung mapila ka to ikaw ginikanan ba kung hindi ka kasulod maano ka gidya Dumas-stress ka. oo mas stress ka do feeling mo mahubas imo dugo bumbuan. Insakto na Bombo Grace. Yes. Oo. Ay, ito yung mga ginikanan to, pertimen to. Kaya siyempre, sino ba lang hindi gusto nga sa kapuraot, sang tiyempo, subong Bombo Grace? Kapuraot gid siya tapos ang iban nga layo gareklamo kay wala sila kuno plite balik sa ilang ang mga lugar kay nag-ano lang sila mabuan ba lang nag-settle or nag-decide ba lang nga makadto to basta makadto to pagbalik basi may plite man ano. Oo. Nay, good morning, Nay. Good morning. Mga tagaliwat, Nay. Si Vicky Garcia. Si Ma'am Vicky Garcia. Nay, duwain mo estudyante, di ba? Oo. College students. Kaya isang naligad nga Sabado, may sang nga tawag nga education assistance nga ginahatag ang DSWD. Wala ka nag-apply or nag-apply ka na? Nag-apply ang isa ko kabata. Why man siya kakuha? Siya to nagpila? Oo. Okay. Di, alas ano sa ko nag-apply? Ginkuha niya man to sa kaya hindi man to siya kakuha. Doon na mo bimiga pila. Taga din ka mga inay. Kuling. Ngayon hindi siya akwa. Tapos ang isa ko, hindi man pagtagaan sa BCC enrollment. Pasang certificate of enrollment. Ang isa nga nagpila dito, kompleto na tanay sa requirement. Ito na sa kundi solo si parents ko. Kuhanan ko man to sang deed certificate sang bana ko. Wala man. Ano Why man kunong siya rason? kakuha? Tungod Anong guto? rason nga wala sa kakuha, Nay how? Ambot aki cut off man to nila kuno. Wala sa naabta. Wa ay kadamo man sa manugkuha. Kasi ni nga pagpangatagay naman buwas, mapila siya. Ambot kay nakabati man kami nga hindi man kapila kun wa ka registered. Correct. Dapat ma-register. Oo, email man sa kuno ka sang kanya mga papilis. 14 ako buwan, di ba sang college student. So nagpapila sa bus Nay? Ha? Mapila sa bus dapat. Mapila gid sila ha. Hindi kay syempre qualified ka mo, no? Solo parent ka tapos kumpleto naman bala ang requirements sa una mga bata. Sila. Galing kayang ako nga bisisiya mo. Why sila matagaan? Wala sa matagaan. Why sila enrollment? Kaya naman ba mo ni Nay kay mayo ni nga assistance no para sa inyo. Ano naman ba mo sa DSWD? Pinagapasalamat gid ko kay makatagid sa amon sang maayo nga kwan sa amon. Sigado nga daan. Ay, gibi man sana. Gibi si ma'am. Hindi ka ma'am. Wala. Nalipay kuya. Gani. Ano gani nga year mo sa nga una nga bata? Ano nga year? Fourth year. Ano yung kurso? Ano ganyan man, nalipat ko. Lipat ka nanay. Hindi, as advice naman mo sa mga qualified, wala kasi nanay So, solo pareho ka day, parent. ma'am, subong nga Yes. Sabado, Bombo Grace, sulat to nilang text, tambal di sang DSWD, text, email, kung paibalo nga kamo ang kaupod sa assessment, kag payout, para hindi na sila ayawan pila. Oo, amo na ning sistema nila, buwas, hindi na pwede magdinaguso to pila. Ti na text na bata ya or na email na?
Na-email ang mata mo, Nay, na email na siya, nasandan. Na-textan? Yan ako no. Pero nateksan siya nga. Di karon naman niya. Ikaw Oo. Na-textan siya. Why pa man? Wala pa man. Hindi, wala pa bumbuan. Karon pa ni Goro. So, Hopefully, mateksan sa Nay. Ambot. Akin mo bisan sa kay gin. Balikan ta ka diya kung mateksan siya, ha? Kumusta ta? San o ya san o ka mababilita? Di buwas ko no ang pagpagtagay pero bumbuan amo na no ang laing mahulat siya sang kwan, mahulat siya subong sang text or email Oo. nga dapat makasulod to sila. Yes, dapat bumbuan ang text message prior gid sa adlaw nga inugpila, no? Kay para di maliwat bala ang natabo pala sa nagligad nga kadamo gid sang wala na tagaan nga di na lang gay magpululi danay kay base kuno magliwat pa ang desisyon, but at the end no sa mo to nga adlaw bumbuan ang ligad Sabado nagpululi na lang gid, no? Makita mo man ang ila sini nga pagpakasubo pala way po isang tiil sa pagpila. At mayon ni nga sistema nga pabalon ka danay antes ka magkanto ka syempre bisan diri ka lang sa Bacolod bumbuan magasto ka gid sang plate kag sang imo nga tiyempo, no? So sa iban nga LGU di bumbuan sa elementary ang makuha gid sinaya ang ginikanan di bala? So sa high school mo man, no? Sa senior high kag sa college di Kung Sila allowed na. naman lang sila nga magpila, di Oo. pwede man, no? Inablang makasarang sila. Pero si Ma'am Ahay, makita mo kay Ma'am, magkaka-emotional man siya, Bombo Grace, no? Anong trabaho ni Ma'am? Solo parent lang gid siya, Bombo Grace. Yes, Solo. ma'am, dugay ka na nga solo parent. Mga pagsugod gid sang academic. Sang pandemic. Pandemic. Si tatay gali nag una na sang legal nga 2 years ago. Na. Maapat na katuig. Oo, apat naman ang academic sa mo. Ang pansabo. Ang pandemic. Pag lockdown gid ya, sugod gid ya lockdown niya mga patay. Upod na Pero sila sa kabaligya. nagabulig siya sa imo din. Oo. Pamaan. Ano ilat na baligya, Bombo Grace? Nay, ang inyo nga baligya mo lang ito, naktok lang ka, bumbuan nila mga ginasubong. May iban kapag nga baligya. Why na mo lang ni? Alin sa una, muna nga na pangabuyaan mo. Amo lang ni sa halin sa kanya. Ano ka budlay gid ang mag-solo parent, Nay? Budlay gid ya. Sa mga kabataan, ano man ang ila sa mahambal or nahambal sa imo nga isa ka na lang yaga buhi sa ila. Tibulig lang sila sa ako ni. Wala man sila mahimo. Oo. Gabulig man din sila. Oo. Magulod-lard din sila. Ari di sa gan, pintaglukat pa sa imo. Ari di sa. Oo. Nagka sa karigaya. Ay, nagabulig sa iya. Oo. Yes. Te, Mamuan. ano oras si Ma'am Abi Gabugtaw? Pila niya na ka-years na ginahimo ni Bombo Grace? Pila na ni ka years na nga amo ning obra mo? Kaglawig na. Sang gabmay pa kami, ari na kami din. Alas ano ka kabugtaw, Nay? Alaw na. Una? Tata. Oo. Kontat ka di alas ano? Alas, magtapos di pangimos. Alas 6. Alas 6. Tapos sa matulog ka na nabalik. Hindi pa kay kadamo pa obra sa balay. Ito, ito lang oras tulog mo. Kung panggani, hindi nagig gani katulog. Gabi Mo ba, kinaba no? sa solo parent. Pila Maano ka edad ba? ni Ma'am? Tatay, nanay? Oo, pila edad ni Ma'am? Pero ng edad mo, ma'am? 58. Ay. So, grabe nga paghimakas, no? Tiyan mo ning ginapa-eskwela, yagin sa mga kabataan niya. Yes, mamuan. May iban kapag nga ginakuhaan sang inyong pangadad lang. Oo. Hindi ka kakuha lang ka. Pinadulaw mo na di sa amon. Grabe Di mayo man. man kita. Mayo man kita kung magbaklanay lang galing kay kung subong ya kay na isang baklanay. Di pigaw gid eh. 4-piece si Ma'am. 4-piece beneficiary ka, ma'am. Hindi magbulig ang kabataan ko wala gid. Ang may ano ka, 4-piece beneficiary ka. Wala gid kami. Di ba mo, qualified gid si ma'am. Kay ang Oo. 4-piece beneficiary hindi qualified sa sining assistance bala no? Educational Oo. assistance nga ginatag sa Ahay. DSWD. Ayo gid. Grabe, no? So, amo na bla, amo ni tuod Bombo Grace sa mga bululigan gid bla. Ti Yes. mapon mo na. Ti amo gid na, no? Ti imaginabla adlaw-adlaw dra siya panuktok lang ka. Ti subong solo niya na lang gid siya sa una upod ya pabanaya.
Yes, mamuan. Kag may duwa pa siya ka kolehiyo nga naga-eskwela. Mga puros di babae, ma'am, no? Di imagine, tapos nakapa-college siya. Grabe man, no? Yes. Oo. Ika namin lang mamuan kung maka-avail pa gini ang isaya ka bata, be, no, sa buwas sa adlaw, makuha sang educational assistance. Dako, ging nga bulig kay nanay, no? Naka-enroll na sila na, no? Ang isa pa lang. Oo, Naka-enroll na sila galing kay amo na ang problema namon nga ang BCC hindi ka hatag sa enrollment. Certificate. Ano na nila na. Certificate of Enrollment. Yes, panawagan man tani bumbuan yung mga Tingnan, eskwelahan. hindi ko na maghatag, how? Kay... Nga hindi ko na magatag na how ang Wala ako kabalo kay silinila ko no scholar man ako no. Kay okay. scholar. Diba si hindi Yes. pwede? Hindi pwede. Kay maduble. Oo. Yes, at least isa bumbuan. Maka-avail. Nakapa-enroll na, kompleto naman ang requirements. So, para kay ma'am, lastly, Bombo Grace, para kay ma'am, paano niya nasarangan nga, despite nga amuning iya trabaho, napaka-college ang mga kabataan niya? So para sa imo, ma'am, paano mo nasarangan nga amo ni trabaho nga solo parent ka, nakapa-college ka, paano mo na nasarangan, ma'am? Kay siyang una wala man nang daon nga makuan ko abi mabalo ko abi kay daw gulpi man lang tong iya nga pagkapatay sang dana ko. Pero diin ka na kuha, sa imo, sa nga kusugo inspirasyon mo. Dirigid sa libertad. Basta ni ka lang makuntat, adlaw-adlaw ra ka di. Rigi kami diyan adlaw dirigi kami gapan gapuha. Tapos, amo na mabuan, nga bulig gadya ang duwaya ka mga kabataan. That's why, sa isa sa ilam, makita man nila mabuan nga kung nagaobra, ila nanay, abe, tapos ang bata ka bulig, mabuan, wala gadya imposible. Matapos gina ng mga kabataan. Gani. Tiyama ko mo. Paghimakas lang na ang ginatawag. Anyway, Bombo Grace, salamat, Gid. Yes, Bambuan. Thank you, gid ha. Tapos diri sa Libertad Public Market, ini si Bombo Grace din na bata nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bumbo! Salamat sa kay Bombo Grace Lynn Lobaton sa una nga hugnat sa balita sa patrol gindulong sa aton subong iya nga aga. Puwerte si ma'am no. Inablang makitaan nyo bla sa mga kauturan ta. Kapigado na sang sitwasyon, yara sa merkado, vendor, pero natingwaan nga mapa-eskwela ang mga kabataan. Kitaya sa mga amuni nga sa isang ginikanan, gasaludar kita, no? I mean, why tuo dya sang imposible, ano ka man kapigado kung gatinguha kagidya sa pangabuhi mo ya mapa-eskwela, mapa-eskwela mo gid imo bata, imagine. Pero siya mano gatuktok lang ka, no? Pero grabe, mapa-eskwela niyang iya nga mga kabataan. So, amo na gasaludar gid kita. So, amo ni subong ang ginapamangkot gidya sang tanan sa mga kauturan naton. Nahanungod sa educational assistance. Kasi siyempre, sinobla hindi gusto maka-avail sa ito nga susperte. Imagine na, kung college ka, may 4,000 kang makwa. Kung senior high school ka, 3,000 pesos, automatic na ihatag sa DSWD. Kung high school ka, 2,000. Kung elementary ka, pila? 1,000. So, damo ang gusto nga mag-avail sa aton iya nga mga kauturan. Pero sa pinaka-latest gani nga mensahe sang DSWD, nagahambal ang DSWD dire, Bombo Anthony. DSWD Region 6 Educational Assistance Payout pahibalo. Ariya, pamati kung way pagid ka muna kahibalo sini sa mga kauturan naton. Nagapahibalo ang DSWD Field Office 6 nga ang iga-prioritize sa assessment kag payout sa Sabado, meaning buwas para sa educational assistance, August 27, 2022, pamati, ang mga ginpapauli sang tinalikdan nga Sabado tungod sa kadamuon sang tawo kag wala na natatapan. Ang amon opisina nakakuha sa mga pangalan kag contact numbers ninyo. Hulaton ninyo ang text message, email, o kung pahibalo sa inyo nga kabo kaupod sa assessment kag payout. So, dapat may text, okay?
sa imo schedule magkadto sa venue nga nakasuksok sang face mask kag iobserba ang physical distancing. Magdala sang ilimnon nga tubig, pagkaon kag kaugalingon nga ballpen. Hindi magdala sang mga lapsag o kung nagamasakit nga miyembro sang pamilya. Kung wala sang may mabaton nga mensahe, area para klaro. Hindi magkadto sa venue para malikawan ang pagginutok. Wala kami sang pagatubangon nga walk-in clients. So, walk-ins are not allowed. Okay? This Saturday. Sa mga kauturan naton, kag sa aton iya nga mga kabombo, kabay pa klaro na sa inyo. So, paano ka mo makabaton to sa mga text message, mensahe, syempre di ba kuhaan ka mo number, at the same time, mapa-encode gid ka mo, no? Sulod ka mo sa link sa mga kauturan naton, kag sa aton iya nga mga kabombo sang DSWD, no? May link magparehistro pagi sa pag-email sang mga impormasyon. Aryo, mga kabombo naton, take note please. Kung wala pagid ka muna kahibalo. edocassistance@gmail.com. Okay? dswd.edocstraight, continue lang nga small letters, edocassistance@gmail.com. Nan, ipadala nyo na dira para makabaton ka sa email o kung text message nga pwede ka makapila. Okay? So para why luya, hindi ka mo magluya, hindi ka mo mabudlayan, magkanto sa venue. This is better compared to sus nagdinugok. Siyempre, naka-learn mang ang DSWD, no? Kaya medyo somehow excited, why mo na-anticipar ka, amo giding mga kadto, no? Sa mga kauturan naton, kag sa aton iya nga mga kabombo. So, pero ari na, may sistema na, better system, sang DSWD, sa mga kauturan naton, kag sa aton iya nga mga kabombo. So, as much as ang dako-dako maning ginapain nga pondo sang gobyerno, no, para lang gid kamo ang maka-avail sang siniiya nga educational assistance. Okay? So klaro naman na sa mga kabombo naton. Sa kapuraot nga dan sang tiyempo subong maski asin so sa kamahal. Sang una pila na ng bakal nyo sang asin, no. Ang isa ka kabo bla. Iba rin nga, isa bla ka kaltek na wala. Ang isa ka kabo sang asin. Sa una, pila lang na, no? 5 pesos. Amiyara ganin nakaabot pa piso, 2 pesos, no? Subong pila na, 20. Sa iba niya nga pungsod, pero tituya hindi na nila kinanglan nga mag-import pa. No? Sang asin kay bastante. Kanto tabla karon sa New Zealand. Para na ma-picture out naton. Ma-relate naton sa problema naton diri sa Pilipinas nga kalamay asin do tanan na lang kalamay mga warehouses ginapang ready may supply man. That is why from the very start ang stand yes ang bombo no to gidjaya importation because kabalugid kita ya nga bastante diri ang supply sang kalamay sa tuod lang man. Tigin na baliban gina hoard ni tituod gid. Pinaka-latest sa Bulacan naman. Sa kadamo naman to sang nakita nga supply sang kalamay. Diskusyonan tanitanan sa ato lang kapag panambalik. Stand by!
Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini, amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pass-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina. Sige, balik na sa ato niya nga palatuntunan. Drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Bombo Anthony, chikero naton no, ang aton nga Bombo International Correspondent direkta dito sa New Zealand, si Sir Ty Drogasyon. Kagin pakita niya bala sa aton. Kung ginadiscuss naton diriya sa Bombo, ining asin bala nga ang Pilipinas subong kamahal na sang presyo sang asin, no? Kung tanawon mo. Tapos ang pinaka ginatanaw pagid nga sitwasyon subong nga ang Pilipinas, no? Despite nga we are surrounded by sea, you may be surprised to know nga ang asin seasoning diri sa aton nga lamisa or sa table naton nga makuha, halin pa na siya sa China, Australia. How did it end up like that? Or halin pa sa Vietnam, iban gina-import ta pa. Although may production man kita diri, nga aamo sina. No? So, okay, ma-wonder ka nga tanan na lang nga bagay. Nga ga-import niya ang Pilipinas man. So while we are discussing that, kahapon tos bombohanay sa udto, no? Nag-send picture si Sir Tide. Manya diri sa amon bombuan tanawa bla ho. Sa higad sa port nila bla. Bye-bye. Makita mo diri bukid-bukid nga asin. So why sila ga worry? Damo sa ila ya asin to ya. Ano yan kabarato tong asin sa ila. Anyway, sa piyak nga linya. Sir Tide Drogasyon. Sir Tide, maayong aga. Upod mo diri si Bomboan. Yes, sir. So, kamusta ka mo dira sa New Zealand? May man, ma'am. Oo. So, damo da asin sa inyo, sir? Why problema? May problema. Kasi di ma'am, all year round, ma'am. Oo. May labot na kinanglan sa lamesa. Isa man sa needs ang asin diri ang kung mag-winter, gina-spread man na nila sa snow para matunaw sa mga dalan. So, sa aton niya sa Pilipinas, sir, amo na, no? Very active ka man sa mga diskusyon naton diri. Basta may time ka monitor kagid sa Bombo and ginapacheck naton sa market, no? Kahapon to, ginsendan mo ko gani picture kay sa market. So, sa pagkamahal na gid sang asin diri sa Pilipinas, Sir Tide? Yes, oo. Oo. So, dira sa inyo, yes, sir. Kamusta man ang presyohan na isang asin? Why naglain ang amon di nga presyo sa asin, ma'am? Kay sufficiente gid siguro and or gasolulubra pa. Actually, ang nagsalaka lang is mga gasolina and some mga basic products. Pero sa asin duway ginagsaka. Oo. Kasubo lang, because sa aton sa Pilipinas, sa research natin, sir, as of 2016 pa lang 80% na or $24.4 million worth of salt in the Philippines is imported.
according sa International Trade Center, kaysa nila kadason, dirati ang mga local manufacturers bala na ang inability to step up bala sang iodization standards nga ginatawag, no? So that's why makuha kami sa China, makuha kita sa Australia. Ang New Zealand, yes sir, why gid import asin? Wala gid sila ga-import asin, ma'am, kay may tani ko mabakal tani mga mekanismo balang like sini. Bilong nga tuig, ma'am, gaobra sila sang ilang asin. So gabukid ding asin, ginapaulanan, initan lang na, di ma'am? Grabe. Pwede naman makita ang asin da, sir, nga paano nila ginahimo na? Ara kada? Hindi ta kasulod, ma'am. Oo, pero ara kada, di ba? Ara kasagwa, ara ari Sir kada, Tide. ari kada, Nag-effort ari kada gini sa si Sir Tide kay niya mama palapit-lapit ko dampi sa asin. Oo, do bukid gid ya sir no. Tan-awon mo no. Gabukid ginaya, Grabe no. So, ano na siya kalayo sa workplace mo, sir? 2 minutes away, ma'am. Bali, pwede ko lang na siya laktan. Okay. Oo. Bali, malakat ko man na di galing base sa wayon, tas ang ila CCTV. Oo, gani. So, mo sa pero, salakyan. Pero sir, kahapon, while we are discussing this, nas bumbuhanay sa udto, ginsend mo na. Kay amo na siya dagali sir, no? Dira gina sa shoreline niya, sir, Oo, baligin pamangkot ko man ang isa ka do hindi man siya to gobra lang man siya sa sulod. Okay. Ginahimo ginila lapit sa shoreline kay gasuyop sila water from dagat para jutay lang siguro nga kalayuon ang makadtuan sang tubig kag makalabot na sa ila planta. Oh. Ang planta sang asin damo na daya sa New Zealand, sir? Sa Tauranga amo lang ni nakita ko man sa amon di lugar. Sa inyo lugar. Pero sa I think kung siguro sa tanan nga mga port may mga amo ni siguro. Para hapos na lang mag-transport man sa ibang nga lugar. Oo. Grabe sir no. Do ka bukid gid jaya no. Damo hindi gid kamo ya mawadan. Kung magbakal ka sa market, mga pila ng asin sir, barato lang gid siya. Barato gid siya. Kisa may $2, may $1.60. Oo. Dako na siya nga pakete. Yawan ka na. Yawan nga na ko sir. Kami man saltless man sa amon nga ma'am nga lamesa. Lamesa, oo. Maski ng sugar do, why na kami ga sugar. Correct. No, luwas nga do kay hindi gid siya healthy kun di bla. Kung sagi man taasin or sagi ta kalamay, no? Pero amo na bla, like sa inyo dira New Zealand, timambal diri kami sa Pilipinas, ti sana all na lang gid no nga amo na perteya ang production sang asin. Oo, diri may tani siguro magastuhan ni sang gobyerno ta. Galing madulaan lang negosyo ng aton nga mga salt maker. Oo. Pero at least hindi na ta mag-short sa salt or magbakal sila sa mga market hindi man sila madapan. Kag hindi na siya bla kinanglan man sir no nga ma-import pa ta China, mo Vietnam or Australia. Grabe gina-import ta pa nga ang Pilipinas surrounded napalibutan sang tubig man. Tubig. So ma-wonder ka nga ma-import pa tayo asin. Kag sila ma'am, init, ulan or snow gaubra sila sang sang salt wise sila pili basta makasuyop lang sila tubig sa dagat. Galing mahal gurong equipment sila, sir. Siguro masarangan sa Pilipinas. Of course. Kung gusto ko ganing budget Mugid. Iban ginakawat na lang ganin budget. Pero ayun lang nila. At least ini makabulig. Oo. So amo na gusto lang pala nato ni picture out nga kun ang pungsod ya isa ka country well managed, Sir Tide, mabatyagan gid na sang pumuluyo, no? Mabatyagan gid sa pumuluyo, especially sa bulsa nila nga kung kisa nakitaan ko man ang ginikanan ko sa unang nga budget gid alin sa eskwelahan, sa Balaklon, sa ginautang sa Tianggi. Correct. So is gina-isa-isa ginamo, especially kung apat ila kabataan, so gatipid gid sila. Mabatyagan gid. Masing ginagmay. Sir, before ko mag-extra sa imo, kamusta ang kalamay dira sa inyo? I mean, sa New Zealand. Kay diriya sa Pilipinas, mo nang ginambal, kinanglan pa na nga ginambal sang subong kung ma-import, hindi mag-import, pero kung i-raid mo may warehouses, damo man kalamay. Sir Tide, kamusta dira ya?
Diri sa Monte importation gid sila Yes. kay YD sila Central. Production. YD Tubo. So pinakamalapit is the Australian Sugar. Kay ang Australia, standalone sila, may sugar sila, may tubo, may corn, tanan sila. Grabe, no? Ang So Australia. hindi medyo mahal, kay kalapit lang. Nagkaubusan mga kami di raw sugar sang January. Oo. Raw sugar, oo. Pero dali mahal na naman da, to, sir. ito. Kaya nag-import ka mo, sir, mahal. Kung kamo na, mahal. Hindi man mahal ang sugar, di ba? Barato man ang sugar di Japan, no? Oo. Despite the fact, Kumpara tagid sa presyo sa Pilipinas. So, oo, nga ti diriya, sir. Mako mo na kalabot shin. Siguro sa nga rin ka diri sa Pilipinas, why ginaiya kaagi nga nakalabot shin ang klamay ay. wala ma'am. Oo. Wala gid kay kami ga grocery kami ning si Mrs. ko, budget man kami. Oo. Oo. Dira sa New Hindi Zealand, kita mga labot. more or less, anong presyo sang kalamay? Diri ma'am ang pinakanubo is $5.49 isa ka kilo. Okay. So, galing i-convert mo, medyo dako Dako. siya. Kaya kung i-convert Pero, mo. miyara sila nga daw savers nga kalamay, tag 389. Oo. Oo, pero kung i-convert mo, dako gid ang presyo, medyo mataas. Oo, sa isa ka kilo. Pero kay tungod ang kwarta, dako ang purchasing power sang kwarta sa New Zealand. Medyo nubo lang kung ga 22 ka per ora, makabakal ka gid sa imo sugar. Okay. So, Sir Tide, thank you for sharing ha sa amon diri sa Pilipinas bla nga bato inugtas man tas ang presyo sang asin no para makita namon dira sa inyo sa New Zealand to katawhay lang. Anyway, Sir Tide, Sige, ma'am. salamat gid. Anytime magalong ka mo da ma'am. Salamat, Sir Salamat. Tide. Salamat. Thank you. Sige. So, there you have it sa mga kauturan natin. Yung pakita talan sa inyo, bala. Kay gina-relate naman lang sitwasyon natin. Imagine do, kita mo, ginapakita ni Sir Tide ang video no? Gabukid ang asin sa ila to sa New Zealand. Why problema no? Kita why man kita na kinalain? Kay we are surrounded gani by water. Mga amunin lang ang mga bagay, pero dapat tutukan sa gobyerno. Di mo wonder, kaya kinanglan ta pag-aliya. Ma-import pa tayo asin niya, no? Because, ang isa diri sa nabasa ko, ang inability sa majority sa mga local salt manufacturers to step up to the iodization standards, no? Dibla, kita mo ni mabakal natin yung mga iodized salt bala. So, amo na siya. Kahit kung magbakal kita asin niya sa market, no? Ng table salt na mabakal na to ng asin dira sa market. So, di ba mga daludag ko na siya, pero may ara ginatawag nga iodized salt. No? Tiyambal ni Sir Tide, sila may ara na sila sang equipment gidya. No, makita niyo ni may equipment gidya nga paano nung paghimo nila to sang asin. No? So, amo na kita sa Pilipinas. So, balikan ta ang Patrol Bongbong Anthony. Kinanglan ta pagi dyan, no? Tanan na nga bagay, gina-import tayo. Ay, do kasubo man niya sa aton. That is why man, nga ini man niya ang rason. Kung nga ang atin, syempre, kabahal sa aton yung mga balaklon. No? Way untat ang withdrawal sang kalamay, ginabiyahe pa nila Cebu, kag Iloilo, Bombo, Ante, way gijaya Tsakto na. Tsakto na ang sa tutuod lang way man gidya shortage ang taman bla kalamay driya sa aton sa may sa Pilipinas. Paano man niya nga tanawa bla kada inspection ka grade sa mga warehouses tiara man damo kalamay, no? So, nga, paano ka mo maghambal nga kulang man? Inspectors find 466,142 sacks of sugar in Bukidnon warehouses. Nan. Suara ho. Pero, ang natabo pa gani dire, nag-inspect sila tuod, pero
ginbayaan man ni sa mga inspectors gani ho. Ining Crystal Sugar Milling Company, gin-criticize niya rin mga inspectors for giving the decades-old company bad publicity. Hambal nila. Ay, nag-react man sila. Pero sa tutuod, diri naton makitaan nga kung magkadto ka sa mga warehouses, ti sa pagkamatuod, damo man supply sang kalamay. Dati so hambal ko na gani kina kita dris bombo, hindi tayo magpati nga ginakulang niya ah. Nga kinanglan ta pa by October, ma-import pa ta kalamay. Nga during that time, for sure mabaha na ng supply kay nga subong gasugod ng milling season. Gasugod ng milling season, next month, sunod nga bulan, damo na yung supply, kinanglan ta gid mag-import. Because mas hindi ta kinanglan nga import. What is in importation ni ginaduso? Tagid, diba nang balam? Alams na na. Ano mayara dahaw? Oh. Ano mayara sa importation nga? Sus, okay lang to ya, pare okay na. Imang kota si Sir Tide sa New Zealand, okay lang yung ma-import. Kaya may mag-isday production sa tubo diri sa Pilipinas, especially diri sa atons Negros. Ay, lapad diya production sa Cebu, hindi lang sa Negros, sa iban man nga bahin sa Pilipinas. Kalintay maghampang gid ba yung mga traders sa mong gining masakit na di. Ti sin-o ang nagakapektuhan. Di syempre maapektuhan ng mga tao diri sa dalom kita eh, no? Ti makul mo yung mga asin, kalamay, kwata sa Australia mo na bla. Grabe no, kasubo lang niya bala para sa aton sa Pilipinas, may production kita. Grabe, tudtuod lang niya ka-reach ang aton niya nga country. Sa tudtuod lang makatanom tayo gani tubo, makatanom tamo ni, makaproduction tayo asin, kiti, ara tayo spribot, tayo dibutan tayo dagat. Pero ang subo lang, ga-import kita ya. Ti hindi na amo na iyang gaang Pilipinas, ya daw ano na lang gini, na padalom na lang gidya bala. No? Amo na. So, ahay. Good morning, Bomboan. Nakita ko nga problema sa mga shortage ng sugar, sibuyas, asin, ara sa gobyerno, kagtoso nga mga dalagko nga mga negosyante. Very sad, they don't care. Gani man. Sir Ferdinand Galila, ara man siya subong kamusta daya sa inyo sa Canada, sir. Tsakto na. Nga ani quiz aga tinunto lang gid. Hindi man tanan, pero ang iban nga mga traders. Amo to hambal nila ga shortage sa sang sibuyas ning white onions bala. Pero sa magkamatuod may ara man. May madakpan man nga truck to nga mga white onions. Hindi nang problema sa mga traders nga ka mga tuso. That's why nga para lang ma-push mo, para lang pamahal mo lang gid ang presyo. Ay, grabe no. Balikan tabala si Bombo Gray sa dugang pang-report. Madalon sa aton sa bungyang aga. Bombo Gray, sa dugang nga report, please go ahead. Yes, Bomboan, may isa ka lalaki nga nag-commit Bomboan sang suicide, no? Yes, kag ini Bomboan ti gugma, no? Gugma ang ginalantaw nga motibo, no? Sa pag end sang iya sining kabuhi. Nga man ginano siya? Yes. Nga man binayaan siya? So, Bomboan, according sa report no sang mga kapulisan sa Bago City ni siya Bomboan, bati ka na pag-i-mention ang pangalan. Oo, pinay-edad ini siya, no? Yes, ini siya Bomboan ang nakipag-break ni ko no ang iya sining amiga sa iya. Te amo na Bomboan nga ining lalaki nga nag-suicide, no? Gini siguro sa depression nga ginatawag kagati syempre ni mabaton. That's why nag-decide nga i-end sini ang iya nga life. But ang postmortem examination, no, ulat pa man gina-conduct sa Bago City Police Station para mabalaan gid. But amo na according sa iya sining pamilya ang rason siguro nga gin komitya ang ining pag-suicide tungod kay sa iya sa ning amiga nga nakipag-break sa iya. So, Bombo Grace, pilang edad siya?
Sa Bambuan ang iya sining edad no ara sa line of 2. Oo. Oh, mga 20s. Sus, na naman yan. E paano, anong ginagamit niya sa pag-suicide? Yes, Bambuan. Anong ginagamit niya sa pag-suicide, Bombo Grace? So Bambuan wala pa na state kung ano gid ang ginagamit basta nasapuan na sa iya nga kwarto. Okay. Susamugin na cookies ti sa cookies abla amo na yung mga kabataan da Bombo Grace no kinanglan si saon tagid ni sila kag nag-guide tamayo kay mayara gid nga tamaan ka week bla iba niya ti kun biyaan sang girlfriend nila especially kung lucky tingita naman iban di bla mo nang ginambal nila Bombo Grace. Yes, Bambuan. Pero kadamo sang report ang mayara sang nag-suicide sa nila nga mga pinulan, Bambuan, no? Ito ka, bata pa sa mga edad at ang isa sa mga rason amo na ang guguma dason sa na pressure siguro sa pag-eskwela. Ahay. So amo na bawang mental health gid sa mga kabataan na mo gina yung pinaka-importante. Kabalo kambal nila gani Bombo Grace sa mga lalaki amo ning mas weaker compared sa mga babae kay sila din sila kapautwas amo ni kung bayaan sang ilang mga girlfriend Bombo Grace. Yes, Bambuan, kay kung i-compare tayo sa mga babae, mahibi man lang na iya, dason, malain ang buot, ngay may istorya lang sa ila sa nga mga abyan, may pautwasan. Oo. Ang mga lalaki, mga secretive ini sila, dason, makayam lang nila ang sakit, abi mag-commit sila suicide, tiyan mo na napilion, no? Kaysa nga mag-move on na lang. Amo gani man. Bombo Grace, before ikaw mag-extra, kamusta ang sitwasyon natin sa palibot subong dira sa imong area? Sa subong Bambuan, yes. Dalan San Juan, no? Kadamo na sa mga jeep yung atang nga tiyempo, mayo gid kay pasana sa nakag mainit kini Bambuan kay wala kita sa kalong nga makit-an ri sa public plaza syudad sa Bacolod. Pero dito sa norte nga bahin, medyo gagray pa. Napudriya going to south sang city, okay, good Bambuan. So, gina-expect naton Bombo Grace nga, way ulan subong adlaw kabay pa. Yes, Bambuan. Na-expecta diri sa syudad nga, way lang pero kada hapon, ulan man Bambuan. Gani man. Oo. Amo lang niya, may kwan pa nga daan subong may klase pa. Sa may mga face-to-face classes, sa mga trabaho, mga kauturan ta, Friday, Bombo Grace? Yes, insakto na, Bambuan. Tsaka ko ng mga terminal sa Sininga Friday, kay basi damo magpululi, wala klase sa pagkapuas. Okay, sige. Anyway, salamat gid Bombo Grace. Yes, Bambuan. Ini si Bombo Grace, diba ito nag-report press from Masang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Salamat sa kay Bombo Grace Lil Nubaton sa mga kaginikanan no sa mga kabataan ta gulugiyahan tagid especially pulo pa mangkuton ta sila no mga problema okay sa tamaan nila bala ka weak grabe mental health gid subong very important gid ni so giyahan ta maayo timakon mo ya mga 20s pa lang ning bata ni or soltero man no pero nag-suicide kay ginhambal bayan sang girlfriend nasapuan na lang sa iya nga kwarto ay no so amo na importante gining sa mga ginikana no ang guidance gid naton niya permi sa aton nga mga kabataan kung hindi pa na sila sa mga right age gid dapat giya gid todo may naman gani subong nagbalik na face-to-face classes kay do hindi na gid healthy nga ang mga kabataan tayara lang sa panimalay that's why subong niya makitan mo mga bata excited nga magbalik no excited nga magkadto sa eskwelahan yari na ato mga sister stations Bombo Radyo Western Visayas welcome and good morning Radyo Bacolod Rojas Kaga Kalibo, una kita, welcome and good morning Bacolod. Welcome kag maayong agagid sa imo Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas sa mga balita namon diya sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Una, tingning bata nga lalaki nga mga yara pa man lang siya sa 20s, soltero na, Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas, nag-suicide.
Anong rason sa iya na pag-suicide nga nasapuan na lang siya sa iya kwarto sa iya nga pamilya? Ti ginbayaan sang iya nga girlfriend. Ti most likely ang ginambal to sa mga kapulisan to sa syudad Zambago ti basiway niya na sarangan blang depresyon or nano dati utas siya sang iya kaugalingon nga kabuhi. By the way, ginklaro naton bago lang sa PNP sa Bago, 19 years old ni siya. So teenager, 19 years old. Ay ginutas sige iya nga kabuhi kay ginbayaan siya sang iya nga girlfriend. Kag subong man sa dugang panamon diri iyang balita ti ang Bacolod, Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas, ang LGU, mapanghatag diri sa mga school supplies man sa mga estudyante. Ti by November 2, kay nagsugod naman subong suno sa kay Councilor Al Victor Espino, ang chairman sa Committee on Education sa Sangguniang Panlunsod, ang bidding process. Kag subong man sa dugang panamon nga balita, mayara kami diriya sang pag-revamp man sang mga opisyal sang Bacolod Traffic Authority Office kay ginaduso maning pag-ilis sang sang bitaw head namon so naman sa chairman sang Committee on Transportation kay bawti ang problema sa trapiko namon diriya sa may syudad sa Bacolod do ara gidya Bombolinsi perting traffic especially subong nagaamat na balik ang klase no mayara na sang mga estudyante iba nagabalalik na sa mga eskwelahan. Kag amo ni so far no ang mga balita na Mondria by the way natutukan man namon kay aside dibla sa presyo sang kalamay sa Mondri Bombolinsi nga duay gid nagapanaog 100 pesos lang gid sa gihapon ining refined sugar no ang brown sugar tag 80 pesos ang asin pa gid no subong sa market mahal man siya no subong hindi ka nakabakal dia 5 pesos ang isa na bla kakabo subong tag 20 pesos na no so amo na malahal na lang gid halos tanan sibuyas no tanan na lang so amo ning sitwasyon namon diriya sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo Bombolinsi. Madamo giga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod. Saylo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Good morning, Bombolinsi kang mayong aga, Bombo Radio Western Visayas sa Mondri mga balita syudad sa Rojas. Kagabugos nga probinsya sa Capiz matapos kaninga nakapagkit dira Bombolinsi sa may bahin sa Iloilo City ang unang kaso ng monkeypox. Ang amon diri nga Department of Health Capiz ang nagahimo na sang preventive measures nga kung mahimo hindi diri makasulod ang monkeypox sa probinsya sang Capiz. May mga strategiya na diri nga gindihon ang amon nga Department of Health Capiz kung saliin pagkabantayan ng mga point of entries dira sa may boundary sang Pasig, City Iloilo kag sang Dumaraw no mga namon diri point of entries sa pagid sa mga seaports namon diri airports tanan nga mga point of entries ang ginapagabantayan agod nga hindi lang kadiri makasulod ang monkeypox sa amon sa probinsya sa Capiz. Nagkantanan ganit ni nagpagwa man gani no sang executive order ang amon nga provincial government nga ginapayag nga mangin kalmado lang ang mga pumuluyo sa Capiz kag indigid masyado ka makulbaan kay base bala kag makulbaan sila ti may mga sakit sila dira ngayon yung high blood pressure no ti mo pa nang mangin kabangdanan sang ila iyang nga balatian so nagpagwadri no nga ang amon nga gobernador nga ti hindi lang kag ginahimo Manila ang ila nga makasarangan agod nga hindi man diri makasulod ang monkeypox sa probinsya sa Capiz kag panumdom diri nga kung may nababatsagan ng mga sintomas kangay sang may mga rashes dira, lagnat, masakit ang ulo, pagpangluyas ang lawas, masakit ang kasukasuan, pagtubo sa mga kangay bala sang sulalob di dapat nga tabunan ina sa tiod nga magpadulong sa doktor agod nga ipa-check kon bala ma-confirm kon bala isa ina ka monkeypox o kon hindi. Kagtugan namon diri nga mga balita diri sa amon nga probinsya sang Capiz. May-ari diri nagligad nga sila Bombo Radio Western Visayas nga driver nga wala
pasakay. In short, ginbalibaran ang pasahero nga medyo maunod-unod bala, sulod choppy. Ginpost sang pasahero ang napicturean niya nga tricycle. Actually, may city number nga tricycle. Napayag sini nga ginhambalan siya nga hindi siya pagpasakyon kay dako-dako siya. Aminado man ining babayi nga may kadakuon giman niya lawas, pero tikilala siya nga anuman bala nang galante man or nagahatag man bala, may pakonsuelo man kumbala sa kumbaga sa tricycle driver kay mabalaan niya man siya kaugalingon na may pagka dako-dako gid man siya. Ang nasa kita na sa ibuot kay mo gito ang ginpayag sa driver nga hindi siya magpasakay although nga why man itulod ang tricycle. Di magpasakay ang driver kay dako inisang lawas. Baga daw kangay isang body shaming. So ginpahayag diri sang traffic management unit ang pinuno nila sa TMU nga siya Mr. Gonzalo Andrada Jr. nga nagpadulong na or ginpatawag na ining tricycle driver kag ginisuhan naman ini isang ticket bangod sa pagpamalibad sini nga magpasakay isang pasahero o kun ining refusal to convey passenger kag discourteous amo na nga magbayad siya sang penalidad pero ginpanginuhala niya ang akusasyon nga naghambal siya nga sang amo sadto nga do pagpanginsulto sa pasahero. Amo ni so far mga balita diri sa among syudad kag bugas nga probinsya sa Capiz balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bombo Rita sa Bombo Radio Rojas. Sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Ayong aga Bombo Lensi, ayong aga Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga mga nagapanguna nga balita diri sa banwasang Kalibo, isla sang Boracay kag bugos man nga probinsya sang Aklan. Una diri nakatalana nga ipatawag sang amon nga sangguniang bayan sa banwasang Kalibo ang amon nga mga transport group kasunod sang wala tuong reklamo sa mga estudyante nga waay nagapatuman sang discount ang ini nga mga tricycle driver nga nagabiyahe diri sa amon sa banwasang Kalibo para sa mga estudyante. Nagbalik na nga daan na ini nga limited face-to-face classes tagdamo na sa mga estudyante nga gikan sa nagkalain-laing na banwa ay kay man sentro gidang diri sa amon sa banwa sang Kalibo sa mga eskwelahan particular ini nga mga college kag high school ay may iba nagaboard kag syempre nagapanakayon din na sila pagkadto sa ilang nga mga eskwelahan. Damo to kami nabaton diri sa Bombo Radio Kalibo nga mga complain gikan sa mga estudyante nga ang ilang pamasahe ginasukot sila sa mga tricycle driver kasubong sang pamasahe sang isa ka regular nga pasahero. Ginapalabot nato nini kag ginatsikar man namon ang mga presidente sang mga TODA kag mga transport group di sa amon sa banwasang Kalibo. Siling nila aga panindugan sila nga hindi sila magpatuman sang discount sa estudyante o kung sa senior citizen kung waay sang matabo anay nga pagpatawag sang amon nga sangguniang bayan. Matapos na may balan sang sangguniang bayan nga kinanglan pagaling ay patawag sila. Although siling to sang sangguniang bayan sang SB Kalibo nga hindi na tani kinahanglan nga ipatawag pa sila agad nga magpatuman sang ini nga diskwento kay man ari na naka-state sa amon nga municipal ordinance. Gusto nila nga ipatawag subong adlaw nakatalana sila nga ipatawag gid agad nga makangkon sang meeting pag-istorya regarding sa ini nga mga complaint. Tantang dugang man nga balita diri sa amon dito man bala sa may bahin sang isla sang Boracay kagina bago lang gid na pakipag-angutan man namon ang amon nga Philippine Coast Guard Aklan regarding bala sa ini nga issue man nila nga Sea Travel Advisory for Boracay si Sports kasunod ini sang daw napanuhan dito umpisa kagapon August 25, 2022 nga daw
mabaskugid nga paghuyop sang hangin ti ang tanan nga mga sea sports sa may bahin sang among nga isla sang Boracay gin transfer anay sa beach front sang Boracay Island, Malay, Aklan. Samtang may mga biyahe man nga gin relocate bangod sa iniman sa gihapon nga mabaskog nga hangin. Samtang tugang man nga balita diri sa amon, mga malagpuan man nga police report patay gid ang isa ka motorista matapos man nga sumalpok sa poste ang ini nga nasambitan nga rider. Ini nga rider ginapayag nga na ano ini siya, residente ini sa barangay sa Banwasang Malay, no? Barangay or dito sa may Banwasang Malay, no? Kaga ini siya sumalpok gid sa poste pakadto tani ini nga biktima sa may bahin sang Balusbos Malay. Kagabi, alas 9, ang pangorason, ini siya ginkilala kay Jetro Candoleta, kag residente man sang barangay Balusbos, Malay. Ti sa investigasyon, gikan ini sa poblasyon Malay, ang biktima kag pakadto tani sa Katiklan, dito sa may bahin sang isla sang Boracay. Tinadulaan ini sang preno sa iya nga ginamaneho nga motorsiklo kag sumalpok gid sa isa ka poste kag nakaangkon sang fatal nga lastro sa iya nga ulo. Ginala pa ini sa ospital apan gindeklara nga dead on arrival. Amo lang ni so far ang amon nga managapanguna nga balita diri sa Banwasang Karibo, isla sang Boracay kag Bugos man nga probinsya sa Aklan. Balik sa imo, Bombo Lensi. Madamo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri ang mga nagapanguna nga balita tingin pabutyag diri ni Vice President kaga Education Secretary Sara Duterte Carpio ang pagpasalamat sa mga residentes sang Guimaras kasunod man sa suporta nga nabaton halin sa amo nga probinsya sang 2022 elections. Kaya nagapadulong dari kahapon si Vice President Duterte kaga siya man nga ang nanging dinapit nga bisita sa One Guimaras Convergence for Sustainable Agri-Fishery and Ecotourism Development sa Provincial Cover Gym San Miguel Jordan, Guimaras. Kaupod niya kahapon nga adlaw si Deputy Speaker kag Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo. Pero antes sina nagpadulong pa diri sila si Vice President Duterte diri sa may public library sa syudad sang Iloilo kung sa diin ginbasahan niya sang istorya ang 30 ka mga kabataan. Kaging pasalamatan naman sa niya ang city government kag librarian sa imbitasyon ka nagpahayag sang open invitation sa mga taga City Library nga magbisita man sa library sang Davao City. Sa iban pa namon diri nga mga balita tinagpahibalo diri ang DSWD Region 6 nga pasulabihon sa masunod nga Sabado sa Agosto 27 ang ining mga tawo nga nagdugok bala sa payout venue sa nagligad nga Agosto 20 bangod wala na natatapan sa masobra ka kadamuon sang tawo. Disunod dari sa DSWD Region 6 nga nakuhaan na Manila sang contact details ang ining nasambit nga mga tawo sang August 20 kag ginaabisuhan ini nga recipients nga maghulat sang mensahe o kon email gikan sa DSWD agon mapahibalo sa ila nga mahimo na sila magkakadto sa payout center sa Agosto 27. Di kun wala sa mensahe o kun email, wala ginapanugyanan nga magmatumato kadto sa payout center bangod ginathag diri sa DSWD nga hindi pagbatunon ang walk-ins. Sa iban pa namon diri nga mga balita, magapatigayon diri sa investigasyon ang Commission on Human Rights as well as ang Department of the Interior and Local Government o kon DILG bangod nga ti kahapon nga adlaw nagpadulong man diri sa amon sa syudad sang Iloilo si DILG Secretary Benjamin Abalos. Tinakalabot na ini sa iya nga talatapan kag siya subong ginmandoan diri niya ang direktor sang BJMP Region 6 nga magpasa sang report may kaangtanan sa sining pagwelga sang persons deprived of liberty o kon PDLs
sa Iloilo District Jail male dormitory sa Pototan, Iloilo. Imbestigahan ni kung bala may aras ng kamatuoran sa ginareklamo sa mga preso nga ginapagot man sila kay mga panos nga mga pagkaon ang ginaserbe sa ila. Samtang nagpahayag ikuan taman diri sang reaksyon ang DILG Secretary Natuhoy sa barangay kaga SK Elections kag paraya sa iya pabor siya nga ipaiway anay ang nasambit nga eleksyon. Di ano gining ginakakulbaan nila Bombo Radio Western Visayas kung madayon abi ang eleksyon nga adoga kuro ginasliya kung madayon man. Di grabe bala 14 ka mga mamalidha ang nagboto pabor sa report nga nagaunod sang substitute bill kay nagaset sang petsa sa masunod nga barangay kag SK elections sa una nga Lunes sang December 2023. Isi Kabataan Party List Representative Raul Manuel gid lamang hong wala nagpabor sa mga measure Bomboan. Tikay, simple lang ang mga opisyalis sa barangay, mabasa, hindi pa kami nga pabilin kami sa gyapon. That's why nga mawangkot, kati preparado naman niyang COMELEC, di ba la, Bombolin siya, mawangkot niya sa mga COMELEC office, tapos na kami registration, naka-ERB hearing na kami, ati kami, mahulat lang man niya taga-COMELEC. In short, waay gidyaya sang problema kung madayon ang eleksyon. Ining mga nagapugong tiwai lang gigitaya kabalo Bombolinsi, pero ti sa pagkamatuod lang yang ginakulbaan siguro ting mga financiary kati bala gasto naman kay realidad bala sa sitwasyon sa tuod lang Bombolinsi nga maski barangay election puwerte ang tinagtaganay kwarta Bombolinsi. Amugid base sila yan nakulbaan kiti wala na sila kwarta, ubos na sang national elections to nagligad. Tinagpaandam naman gani ang COMELEC sa ila nga hindi man tayo sa gyapon makakinot kay kinahanglan man sang COMELEC sang 5 billion pesos. Di daw hindi gidya kahangop ang mga mamalidha Bomborita do mga bungol bisan pa makabati man. Di mo maintindihan kung mga bungol ni sila, kung mga dungol gid. Kay gahambal na gani ang COMELEC, galing way man may mahimo na ang COMELEC mo, Bombo Radio Western Visayas, kaon mangin nalayi ang ining pagduso or pagpaiway sang barangay kag SK election sa subong December 5, 2022 nga patigayuno na lang next year. Ay muna sigurong rason kay kasubat gid sila sa nagligan nga eleksyon. Matipon danay sila para next year na lang ang eleksyon Bombolingsi. At ito amo gina sigurong rason. Di kun pamangkoton mo di mga pumuloyo mayoryaya sa mga pumuloyo nagawangal nga kuntani dayon no na lang dari ang eleksyon dapat gid kay hindi na sila kagwanta ti anonim antos my love na lang anay Bombo April. Tama ka gidera Bombo Lenzi, no? Kay man kadugay na nga daan nga hala postpone ang ini nga barangay kag SK election ang iban gani daway man sang mayura sa ilang poder gina-enjoy gid ang ini nga ilang posisyon daw. Ako lang na lang gid bala Bombo Lenzi nga hambalon sa aton nga national government kag sa aton nga mga senador, no? Ang ini nga silingon na lang nila nga sige, ipermanente na lang naton ang aton nga mga barangay kag SK official. Kaya di daw, why ni sila sang plano bala Bombolensi nga pailuhan ang ini nga mga nagapong kumayo tani, no? Swerte gid ang mga may maayo nga mga opisyales, pero paano na lang gid kung ang imo nga opisyal sa barangay why gid ya sang may natungan, why gid ya sang may nahimo nga maayo Bombolensi. Tiya mo gid ti kalabanan dari sa mga barangay kapitan, ang iba niya ti maayo lang na yakon na maayo man ang mga lideres nyo sa sulod sang mga barangay kay ti pabor ka mo yung extend ti paano abiya sa sining mga nagaantos sa mga barangay kapitan niya nila nga todo hindi gani makitaan sa ilang barangay kag wala sang mihora. Sige lang alang naging ang ako nga tiyempo, hindi ko na pagbalik sa inyo. Sige, why na kita mga kabinamin na bilin nga tiyempo, standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Jazz de Jesus Madrigal kag Bombo Zalte for the second sa gihapon. Ako ang inyo alagad Bombo Ann Sindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo!
6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide. Sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. 100, 200, 300, 400, 500. Ako si Chona Jimina sang Central Market, Bacolod City. Nagdaog sang cash nga 500 pesos kag gift pack worth 500 pesos. Salamat gid sa Star FM kag Bombo Radio. Kamu man nga taga Central Market, magpasakop man kamo sa